Babae nga ginsulod sa sako kaginhalid sa New Lucena, Iloilo ginapasuni nakatesting sa paggamit sang illegal nga droga. Biktima ginaaligarman nga nakakadto sa jail facility sa Barotac Viejo antes napatay. Si Daryl Marie Sarmiento nakatutok. Isa sa pinakamabugat nga anggulo nga ginasundan karon sa kapulisan na angot sa pagpatay kay Jonalyn Sukaldito amo ang illegal nga droga. Inibasi man sa mga na-recover nga sachets ng suspected shabu sang ining nasapuan sa Miyerkules sa kilid ng dalan sa barangay Pasil, New Lucena. Magluwas na, nakakuha man ang New Lucena Police ng impormasyon nga nag-aaligar nakatesting sadto sa paggamit sang illegal nga droga ang biktima. Basihan man to namo man to statement sang iyang bata nga si mama sang before sa Iloilo City nakaagi amo na be. Pero sa pareho sa mga sa trade or sell do ay Una nang ginpayag sang opisyal sang barangay na bitasan putotan kag sang putotan police nga wala sa ila drugs watch list ng biktima. Sa dugang nga pagpangusisa sang kapulisan, ginapasuni nga nakapadulong man si Sukaldito sa BJMP Barotac Viejo. Padayon pa nga ginaberipika sa kung sino ang posible ginbisita sini. Apang, depensa sang BJMP, wala sila sang may na-record nga nagabisita sa jail facility. For your information, ang atong jail since declaration sang National Health Emergency, nag-lockdown kita, wala kita bisita. Suno pa kay Duhelio, ang mga nagaduhol sang pagkaon sa mga PDL ang wala man nagasulod sa pasilidad, buta nga wala sila sang record nga nauyatan. Wala sa gihapon sang lead ng kapulisan sa identity sa mga sospek. Magluwas sa motorsiklo sang biktima, hindi man makita ang alahas nga dala sini antes na sapuan nga patay. Upod kay Hans Desierto, Daryl Marie Sarmiento, One West Visayas.